fisheries and aquatic resources. Kikiti kalapat sa baybayon sa aton nga pungsod. So Gani dapat man. nga radya isa gidya ka department, hindi lang isa ka bureau under sa Department of Agriculture. Amo na yung igusto sa mga Ilonggo para suporta sa aton nga mga mangingisda. Kailain gidya action desk kon may ara iya departamento may budget gid nga para lang gid siya dira. Gani So man. ang aton nga mabuligan man ang aton nga mga mangingisda sa Chimpo man action Rex nga hindi sila kapangisda, dapat may hara kita suporta sa ila na livelihood para mabuhi man sila. Kung may Chimpos muertos ang tubo, may ara man gila yung isda nga kundiin nagkakapamot gabuto ang isda, may ara man hindi man kapalawod ang aton mga kauturan kay ginaban na sila. So dapat butangan naton sila sang livelihood program na during the time nga banning ang pagpangisda, dapat may ara man sila sustento sa ilang nga pangabuhian. Diri sa ato sa Negros Occidental on farmers kita. Actually, damo na mga farmers, mga mamumugo naton, mga mangunguma nga nagkadtuan sang Uma Ilonggo kag sa inyo man Kapchad, no? Nga nagpadulong kamo sa area, isa diri ang Bago City. Ang Abuanan Bla area, I think do nakadtuan nga ninyo mga farmers naton dira kag iban pa nga mga farmers naton diri sa Negros Occidental. Kamusta ang paglibot-libot ninyo, Kap? Actually, Action Rex, makakadto kita sa mga asosasyon, sa mga cooperative, gina-welcome gid nila kay isang nabalaan nila nga amo na iya ang kausa kag ginaduso sang Uma Ilonggo. Nakita nila nga para gid sa mangunguma. Kabalo kasubong hindi na nami nga kapanguma kalang kay may Chimpo na nga perde nga aton panguma tungod nga wala dipinsa ang aton mga farmers. Ilabi na gid sa ginatawag naton balang rice tariffication law. Di dapat i-amend naton ina nga may advantage man ang aton farmers nga magtanong man sila gyapon sa humay para mabuhi man sila kag may ara man ginansya kay hindi man tapidi kasi nga ma-farmer lang ta na wala ginansya kay hindi ta man mabuhi ang aton pamilya. Amo man na sa aton sa tubo nga dapat may amendahon man kita sa about sa importation ta sini nga matipinsahan man nato ng aton mga plantadores ilabi na gid ang mga ERB ang mga gagmay naton nga plantadores wala mga aton nga mga agrarian reform beneficiaries dapat madipinsahan gid sila naton hindi naton madipinsahan sila gid ang una nga maigo nga sektor sa mga farmers naton. Diri sa Negros Occidental, I think daw ikaw diri ang second nominee kag representante sang Uma Ilonggo. Mga pila na ka porsyento diri sa Negros Occidental ang nakadtuan ta kay daw dito sa Tabukman daw ang first nominee naton Attorney Hansel Didolo plus Mindanao. Diri sa Negros Occidental Kap mga pila na ka porsyentong na padulungan kag napatagan sining tuntuyo sang Uma Ilonggo party list ni. Subong ang amon nga assessment para pa lang kami sa mga 60%, so mo na ginahingagaw man amon ng 40% nga makatuan ta man kag mapatag man sila ang aton nga tinutuyo sa Uma Ilonggo party list number 173 ang tinutuyo para sa aton nga farmers para sa aton nga mga mangingisda. I see. Sige, kay ang pag-insindi ko daw may kaladtuan pa kamo nga mga areas kag ginulam ta lang ang tinion mo sinikap para nga bisan paano magkapatag ta about sining Uma Ilonggo party list number 173 sa Baluta. Base ko may itugon ka, ipalayag sa ato sining mga listening public, Kapitan Chad Feria, sir. Okay, sa tanan nga taga Negros Occidental, ang Uma Ilonggo party list, arigid, party list din ini sa mga mangunguma, kag mangingisda, kabay pa mabuligan ninyo, kag ang inyong nominee, arigid dire, taga Negros Media. Uma Ilonggo party list, number 173 sa Balota. Action Rex, yes. Salamat gid. Thank you gid ka. Sa Castellana, mayong ugto sa tanan, kag salamat liwat Action Rex. Sige, thank you gid si Kapitan Chad Feria sang Barangay Robles, second nominee sang Uma Ilonggo party list. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:27 ang aton oras matapos ang balita. Kag-interview naton kay Kapitan Chad Ferias, ang UMA Party List. Kadtuan tanang balita ni Aksyon Art Tayhupon on standby ini siya sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa konsyal sa palayag ni Konsyal Baribar. Archie Baribar, ginahulat pa ang signala sang alkalde angot sa pagpatigayon sang meeting sang Pandemic Recovery Committee nga iya ginapamunuan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring countdown sang report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Daligid lang, ara naman siya. Sige, dali lang Aksyon Art. Sa iluan talang kada sa piyak nga komunikasyon kay may kuan gido, may ramagid nga nagalapta sa piyak nga linya. No? Daligid lang kay sa iluan ta sa piyak nga komunikasyon si Aksyon Art Tayhupon, parte sining palayag ni Councilor Archie Baribar. No? Ginahulat pa ang signal sang alkalde angot sa pagpatigayon blas ang meeting angot sa Pandemic Recovery Committee nga iya ginapamunuan, no? Sige, ara na si Aksyon Art sa iluan tara, Aksyon Art. Yes, Action Rex gin tabo gid ba? Gani? Bago lang tapos burnout. Ang balita sa Rex after nga ang good news for Bacolod City na-extend kag ginpalawig naman sa liwat sa Abril 15 ang alert level 1 status sa Bacolod. Sunod rin sa committee chairs ang pandemic recovery team nga amo si Councilor Archie Baribar. Isa ini kamay may indikasyon para sa plano kag handom nga pagbangon hindi lang sa ekonomiya kundi palangabuyan in general sa syudad. Ang ini nga development kag silingya although subong ang ginahulat talang sa komitiba. Amo ang signal kung green light gikan niya sa alkalde nga mag-convene na sila kay di ang pagkapilugan diri nga tagpamuno sa council is no less than Mayor Bing Leonardia. Isiringya ko na muna nga nagnami nga na-extend o nagpalawig. Although, why masang independent din na ini magsigisigi na tug-tug sa masunod yung mga binulan ng alert level 1 status. Nga mas mayo ginman nga matalakay na nga daan ang bilang ka mga sistema nga pwede himuon kag programa sa tuyo nga magkabangon no ang ekonomiya sa syudad nga ginigo sa kalitan sa pandemya. So, sunod diri sa kay Baribar, sigurado na kung may ara na sa instruction ng alkalde, ginayon na ini nga pagasugdan kag iga process ang iya sinig komitiba kaupon man ang pagpangalagan dira ni Executive Assistant sa nga nagauyat no, sa sining pagpatigayon sa recovery planner so like. So, siling nga hulaton niya, siling nga siliman na kay sigurado bayaran na siyang ipagawaman nga instruction ang talagapan sa alkalde. Yari si Councilor Archie Baribar. Huwag pamansang daw kumandabing halin sa mayor's office to sit down and formulate. Kasi siyempre, although nga si Archie Baribar ang chair siya ng committee, ang overall chair siya si Mayor Mono. Expect that he will call after an extended alert level 1 nga situation naton para nga ma-define din naton. Okay, we cannot presume nga we can continue with alert level 1 indefinitely. No? So we have to live with the situation nga times changes and our policies will also change according to times. No? So sige lang, let us all be patient and wait for the right moment na ma-define natin. But rest assured na ang ating committee will be stopped. Amo na sa next ang parayag ni Councilor Archie Baribar. Karon sa action report sa afternoon edition na ang ongoing malagang construction o kung pagkayo sa mga merkado na may mga plano ng sitting pagpatungman sila and then of course ang cooperation sa mga market vendors na may mga ginset ang kontraktor nga temporary pantangan sa ila karon sa aton interview kay Executive Assistant Ernie Pinida.
Balita gikan sa Bacolod City Hall, aksyon at tayhupon mga ka-aksyon din kamay labahin sa Pinas. Laputon ka sa among balita ng serbisyo sama-sama tayo. Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat ginaksyon Artay Hopon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Action Brian Morden, standby sa Kapitolyo. Pwede ba lang nga maghubi na may edad-edad na? Pwede. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo Provincial, dugang ballot boxes na gabot sa probinsya o plan book baklad ni sa o kung baklas guro ni o plan baklas sa mga tarpaulin sa probinsya nagapadayon. Yaring countdown sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Kapitolyo. Aksyon Brian. Action Rex may naglabor diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental sang dugang ballot boxes para inigamito na sa palaboton nga May 9 nga eleksyon sa 2022. Sunod diri sa kay provincial election supervisor nga si Attorney Roberto Salazar, ang ining ballot boxes nga ini ara sa 1,148 kabilog na kulangan pa Action Rex ang GC size, may ara pa sang ginapabot sila. So diri sa kay Salazar pining GC size base na mislok lang bala sang national headquarters sang Comelec rason nga nakulangan ini. Dugang diri ni Salazar may yari naman diri daan sa probinsya sang Negros Occidental nga mga 1,500 ini amo ni siya ang gingamit man sadtong 2019 nga elections kag naprepara naman ini yara nabutang sa warehouse sa sini nga mga tinion. Ang Negros Occidental may ara sang 2,906 ka mga polling percent nga amo man ni ang ballot boxes nga gamiton sa sining sambit nga PNBI. Para sa hibalo sang tanan, ang ballot boxes nga ini amo ni siya ang sudlan sang inyo sinigin na syedan dira nga baluta pagkatapos nga mapasulod man sa pag-isip dira sa machine Action Rex. Ari si Salazar angot sini. Ako kan is right no. I leave it up to the Dalang Action Rex ari siya sa dalom nga portion. ang kuwan na pala mo sa ron man ato mat 1916 may mga ballot boxes. Na kuha na unod tapos si Sofia nga ballot boxes na.
sila sang additional ballot boxes to compensate for the deficiency. So mga pila na siya attorney kabilog na nag-abot. More or less mga 1,000 plus na sila sa mga ballot boxes, mga 1,400 sa pag-iisasay. Tura na 1,000 no? Kung sila. Oo, okay. Sige. 1,148 sa ballot boxes, empty ballot boxes. Okay. Ang porsyon sa palayag ni Salazar angot sini. Preparado na gid sila action Rexa kay isang nagligad to nga semana may ara naman sila ginbaton diri nga mga machine nga magaisip sang balutan naton gintestingan nila dira sa isa ka mall diri sa aton sa Bacolod. So far good gid ang resulta action Rexa. Sa sini nga mga tiniyon ang kumilik sa probinsya suno kay Salazar wala untat nga nagapang baklas man gakadlaw sa kani action Rex kay inang nagdugang sila sa nga trabaho nga suno siya namo-damos na trabaho galing kay ti guidelines ina pagsulundan. So tasgid sila ang mga community officers sa mga banwa kag syudad sa probinsya wala untat man nga ginahimo ini. Apisar nga ti aminado siya nga hindi gin man basta-basta maubos dayon kay ang ilaman lang man nga personalidad ang ginabantayan ng iban nga mga manong tap action Rex. So aminado man siya nga tong mga tarpaulin nga nabutang sa mga pribado nga mga propiedad hindi gid sila makasulod kag hindi sila magsulod bangod sining nagapadayon nga TRO gihapon nga ginpapanawag sang korte nga nagadumili sa pagkakas sining nasambit nga mga tarpaulin bisan ano pakadalag ko. Pero nagaayo gihapon si Salazar sa publiko nga dapat mangin himuon na lang inaabi for delikadisa purposes abi para sa patas nga hampang sa iban man nga mga politicians action Rex. May madaragko man nga mga billboards diri sa Negros Occidental nga suno kay Salazar hindi sila basta-basta nga nagasaka dira kay delikado man sa ila kaugalingon. So nagapadala sila sang notisya sa mga kandidato nga dapat sa sulod sang 3 ka adlaw makakas na nila ini agod malikawan action Rex ang posible sa pagpasaka sang kaso sa sining nga mga kandidato action Rex. Ari si Salazar liwat angot sining padayon nga pagmuno sa mga kandidato nga magbutang sa ila sining nga mga campaign materials labi na gid ang mga tarpaulin sa mga lehitimo kag mga nadesignar nga mga lugar action Rex occidental labi na gid nga may local Nagkasapit lang sila sa reports actually, no? Sisisi man yung nabaklas, except that, of course, no? Yung kamatingala nga may nagkakalapit, especially sa mga kapalayan. No? We have a TRO from the Supreme Court, no? Kina-restrain kita from enforcing the resolution insofar as privately funded, no? Privately put up na mga campaign materials sa private properties. Oo. So, ang palayag ni Salazar angot sini pakaronan tang ibang nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial subong galing adlaw action Rex ara na lang sa 46 ang kaso ni COVID-19 sa probinsya sang Negros Occidental. Jutay na. Jutay Galing nga may alert level 2 pagyapon ng probinsya. Ang iban niya nag-alert level 1. Pila kabilog to lugar sa Negros Occidental nga alert level 1 man? Ari ding mga ngalan nila ho. Ang Negros Occidental may ara sang alert level number 1 ang San Enrique B. Magalona upon Sarapia. Ang Ibi Magalona? Oo. Ibi Magalona kag Pulupandan kag San Enrique. San Enrique tatlo ka banwa action Rex. Kag duha ka syudad. May syudad pa? Lacarlota kag Sagay. Lacarlota kag Sagay. Oo. Sa report ni Action Mark kagabing Lacarlota mo may pinakadako nga porsyento sa may nablandamo na bakunahan action Rex. Lampas na sila gani sa 80% nga herd immunity mo ang Lacarlota. So amo ni nga mga lugar, 5 tanan sa probinsya, 2 ka banwa
duha ka syudad ang alert level number 1. Pero ang iban nga way ta na mention napaidalom sa alert level number 2 action Rex. Samo na ang mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Brian Moden nag-report mga ka-action diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ayos. Sige, salamat kid Aksyon na Brian Morden. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, mga ka-aksyon. Daligid lang ha. Sa mga ka-aksyon ta pagchibog na nga daanda, pagpanyaga na, may tisi anay, kulang balang imo sining alaw. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga ka-aksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa... Daligid lang mga ka-aksyon na sanbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan kulang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika pagkatapos lamang sa... Ayos. Sige, dali lang may lang pamati sa kay Sherwin Hogos, no? Nagpamati gid si Morina Esconde sa Rasya sa Barangay Sibukawan, Isabela, no? Sherwin Hogos, Jimmy Senior Latido, no? Dira sa Purok Kawayan, Barangay Mailombla, Bago City, no? Si Jimmy Senior Latido. Jis Custodio. Okay, thank you gid. Salamat gid Jis Custodio. And Keros Flanke, may lang ang pagpamati, Rona Rida Chava. Thank you gid. Ernesto Paul Parinio, Gasigadi Samon,
amon mata sa kainit. Ayos, salamat gid Sir Ernesto Paul Parinyo, no? Ay na ano man man. Mariol Vido Aquesa, may lang pagpamati. Kativer Jenny Solgon, salamat gid, no? Francisco Munoz, no? May lang pagpamati kay Juanito Basco dira sa Rosario Heights, Bacolod City. Salamat gid Francisco Munoz. Jamel Florendo, salamat gid Jamel Florendo. And Imbong Jocampo, salamat gid. Diding Alojamentos, thank you gid. Humalumina, salamat gid. Almira Lee Malasarte, thank you so much gid. Jerry Lee, si Rex kun gabi kadamo sa NGC Tau, la gawir sang must gaano na daang IETF sa NGC. Gaano daang IETF sa NGC. Gani man. Saway-saway, yun lang pag may time Jerry Lee, salamat gid sir, no? Donald Kabasag from City Engineers Office, sa taga City Engineers Office, may lang pagpamati dra, no? Sa La Castillana, John Marie Radok, no? John Marie Radok. Thank you so much, gid. And Marilo Travilla Catinoy, salamat, gid. Ayos. Sa iban pa naton nga mga kaksyon, Jinky de Alagdon, salamat gid inday Jinky. Josephine Celeste Taiko, thank you, gid. And sakay di na ni dali lang, no? Alex Montesa, may lang pagpamati Alex Montesa. Si Rona Rida Trabara naman, thank you gida. Sige, ayos, dali gid lang mga kaksyon. Standbayan ay matagtapila ka mga commercial. Sa balikan ko lang kamo sa dili gid lamang madugay. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag maidid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kagiban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kaya pinagamat-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Suwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado. Sean Rex Canto, kinakilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action! Balita! Banak! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balak
Balaktasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time launa 2 ang aton oras diri sa aton sining palatuntunan. Kaduan taning balita ni Aksyon Alvin Graba mapa Negros Occidental Provincial Police Office kita no. Nukpo official so nagtambong para sa Provincial Coordinating Conference upod sa Commission on Election diri sa probinsya. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba sa Nukpo. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex sa plano para sa katawhayan kag malino nga May 9, 2022 local and national election. Amuni ang prioridad karon sang COMELEC kag subong man sa mga opisyal sa probinsya. Amuni ang gintambungan aksyon na Rex sang mga kapulisan upod sa COMELEC, Philippine Army, DepEd kag iban pa. Sunod dir kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Provincial Coordinating Conference sa probinsya, diri ginistoryahan gid ang concern, especially ang peace and order, base man sa guidance ng Commission on Election sa diin isa diri sa naistoryahan ining report mala Action Rex sang Negros Occidental Police Provincial Office in Relation 1 sa 18 ka mga banwa kag syudad nga ara sa areas of concern. If you may remember Action Red, Action Rex nga may ara code red, may ara code yellow kag code nga orange. Actually, ang code red diri ang syudad sang Escalante, Calatrava, Moises Padilla kag Candoni sa diin yara ang presensya sa mga armed groups kag private army kag ini ang prioridad man karon sang mga kapulisan, especially sa tagsa ka mga chief of police nga nagtambong man Action Rex sang sining pag sinapol kahapon nga adlaw. May mga guidance man ang COMELEC para sa opisyal kag dapat hindi gid maghalin sa tagsa nila ka mga areas of responsibility, especially karon nga nagaumpisa na ang ining local campaign. Ari ang pahayag ni Lieutenant Abigail Donasco. Actually, no, it was a very fruitful meeting kaya araton PD, ara mga aton COMELEC with other officials. So we were able to talk about and discuss the peace and order situation of the province, especially sa sining election. Ano ang guidance ng COMELEC for PNP, especially this coming election, ma'am? Unang-una, ang peace and order, tagid, no? We are main responsible with the peace and order situation of the whole province. Other than that, kita man Japon ang mag-secure, no? Sa voting centers, connected man na Japon sa security sa mga ballots, hindi gina pwede pabayaan sa atong mga kapulisan, no? And all matters related to peace and order and security, kita gida ang in charge, ang main focal person, kag kita gida ang point person when it comes to peace and order. Is there any mandate man from the COMELEC, especially sa mga lugar nga code red, orange, and yellow? Yes, meron tayong election hotspots, no? Especially ang aton red area, Sir Alvin. Doble gid ang aton security sa red areas naton because we're expecting presence of potential private armed groups naton. Ga-expect man kita sa mga intense, no, nga political rivalry. But along with that, ang aton man dire sa PNP is ang prevention, Sir Alvin, no? That is why ginabantayan ta na kay para ma-prevent naton magkalatabo ang mga insidente such as that. In return, ma'am, ano man ang mando sa atong provincial director to the chief of police that belongs to the red spot area sa mga yellow kag orange? Yes. Gin-classify na sila kay for a reason. Amo nang may red, may orange kag yellow for a reason nga may dapat sila balantayan this upcoming election. So dapat always sila present, especially sa ilang mga stations, and kag mag-monitor man. Aksyon na Rex nga kabahin gid lamang sa pahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco.
Report nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahin sang pinaslabuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kidakson Alvin Graba. Balita gikan sa Nukpo sa Iluhan Tanang BCPO sa aksyon Eric Magbanwa. Bacolod City Police Office Colonel Marter nag-remind sa iya mga kapulisan nga mangin non-political, non-partisan sa nagahilapit nga May 9 local and national elections. Yaring kaundan sa report ni Akson Eric Magbanwa sa BCPO. Akson Eric. Napirmahan na, no? Napirmahan ang? Ang inog-release. Ti daw Mayo. Pero sa Lunes pa. Abi ko Mayo, hindi sa Lunes pa. Ay, Mayo, Sa Lunes pa, Rex, napirmahan tapos sa Lunes pa, no? Ito lang alangin subong adlaw siguro, no? Pero depende pa na sa availability sang kuan sang punto. Gani. Kay siguro basi kung may ngagaw man ako sa hapon, so posibilidad ma-release ina gilayon action. May pasalig na daw, hindi pa sa Lunes pa. May pasalig na daw, wala man tupa, no? Sige lang bala. Amo gina pangabuhi Action Rex. You know that is life, no? Life between kayuhan kag wala kayuhan, no? Amo na ang tirada, no? Sige lang, ang importante nga napirmahan na. Kaya anytime ma-release na ina ang budget, no? Para sa 2022 month of April, no? Sabi ko para sa 2022. Sabi mo para sa May 2022 election. Para na sa bulan sa April, no? Nga budget na to, no? For the whole month. Okay, Amo na tang tirada Action Rex, no? Ang importante na nga napirmahan na. No, importante. At least may kasiguruhan na nga ano man oras, kung hindi karon sa hapon, sa Lunes ma-release na Action Rex, no? Oo. Kag magkasiling kita nga, yay! Sana all! Ayo, Mayo, gito Mayo nga timbre. Ako pa yan. Matik na mo, kita ang tanan nagahangla, no? Nagatangla, nga daw tiki, nagatangla sa kisame. Ayo. Sige lang kaya ang isa ni ganigahangla man, no? Gani, pangamuyo ba ng isa? Kapangamuyo man siya kang nagahangla man siya, nga nagadatanga, nga daw tiki, nga daw tuko man. Hindi mo maintindihan ang tsura. So, hindi maintindihan ang tsura. Sabado nga daan ba? Partner ko kasi nito ka Sabado, ito kalawi gaw. Domingo pa. Ano ang Sabado, plagang Domingo, ito kalawig. Pwede sa Lunes, sa Biyernes, ito kadali. Gani na, nag-Biyernes na mga daan subong. Gani, ito buwas Sabado na, no? Sige na mo ganang live action, Rex, importante ka sa Lunes, may pintahon kita. Laban. Amo na tayong tirada. Pwede naman kita kabansi, no? Ate, si Akson Marnie lang nang naglalaba siya. Siya ang dapat magabansi, no? Sang pagtira. Amugin ang atong pangabuhi, no? Sige lang, amugin na. Panumdom ni Colonel Marter. Ate panumdom ni Colonel Marter, kasi sa niya, katulad lang daw tigulat, permi ko sa kalipat, ha? Pero mas magiging ko nga may remind. May reminder, permi, That's why nga kada command conference siya, papatawag sa meeting sa mga COP. Kinabalik-balik na ni permi ni Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Marte sa mga COPs nga dapat i-remind ta kamo kag i-remind nyo man ang inyong mga kapulisan nga dapat mangin neutral kita sining nagahilapit nga local kag national election. In other words, ni Colonel Marte dapat mangin
non-political kita kag non-partisan kita Action Rex. No? Kaya kabalo naman ang halos tanan kung ano ang maging konsekwensya nga matabo kung madakpan ka nga nagaupod-upod ka sa kandidato, nagaulo-endorse ka sa kandidato, President Colonel Martir, administrative case, amo na ang imo sining atubangon. President Colonel Martir, kung may pulis kiman dira nga makitaan, sa mga sorties, rally, sa mga politiko, inaiya, ara kami dira, hindi ka kunano, kundi magmintinar lang sang katawhayan. Durante nga nag-rally sila dira sa sina nga purok, sa sina nga barangay, diri sa mga syudad sang Bacolod. Yari si Police Colonel Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radyo. Personnel nga ang PNP is non-partisan organization. Kami activity ka intrada. All we have to do for the elections is to secure everybody, not only supporters, candidates, but to include the COMELEC personnel. Anong possible sanction, Colonel, sang pulis nga madakpan nga naga-endorse or if not, nag-upod kampanya sa kandidato? Yes, siguro it will be tantamount to administrative case siguro, no? Kung may complaint sa iya, we will refer that for pre-charge investigation siguro. And klaro hon tanang Colonel, kung may pulis kiman tayo makitaan, subong pulong-pulong ba dialog sa mga kandidato, Colonel, inaiya gapatuman sa peace and order. Yes, ina-ensure na lang everybody, no? Kung mabalanta kung na may mga political activity, ina-ensure ka din na police visibility lang para ma-prevent ang mga election-related incidents kumatapo. So again, Colonel, ang imo reminder kag regionder kati maigi man ko sa kay sinimla sa ato katigulangan ang kalipaton unay sa tawo, bata man kuntigulang. So Colonel, again, ang mga reminder sa imo kapulisan? Yes, reminding all Bacolod City Police Office personnel, no, not to engage in politics, no. Leave it to them. Ilan ang iobra, ang ato ni obra is to secure them. Kung onda lang magiging zero incidents kita for this election. Rexy, Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Pagparo ng Gasiling, mga kaksyon sa mga bayan sa Pinas, labuton ka sa pabalita kang serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Sa mga kaaksyon ta, life extension na vitamin D3. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Sa ato sila nga mga out-of-town reporters, sunahuntang balita ni Aksyon na Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, 29 anyos nga lalaki arestado matapos ginserbiyan sang warrant of arrest sa kaso nga pagpanghimulos. Yaring kauntan sa report ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City. Aksyon Roger. Aksyon Roger, arestado ang isa ka 29 anyos nga lalaki matapos nga siya ang ginsilbihan sa mandamiento de aristo sa korte kag implement naman sa Cadiz City PNP mga alas 12 pasado takna sa kagahon kaina sa bahin sa Sindalilla 1, Barangay Cadiz Viejo sa siyudad sa Cadiz. Ang gindakop gikilala ini kay Andrilio Castangelio o kon Castangelo Iruwa, 29 anyos sa edad, di kag residente man sa mga lugar. Ini siya ang nagapangatumbang sa kaso nga rape kag ang kaso nga iya sige ginatubang Nobel recommended. Suno sa pahayag sa aton sini nga kapulisan na sa warrant sa puna section, madugay na nila nga
surveillance ini matapos nga evaluan nga may warrant of arrest kag ang iya sini nga kaso suno sa report amo ang 2 counts gid sang pagpanghimulos nga sa diin gid issue sang korte Marso bag-o lang gid ni nga issue sa korte sige lamang nga bulan sang Marso pero gayleon man nga na serve sang kapulisan matapos nga evaluan nga era man siya sa nailibitan nga lugar. Ini siya karon ang destinado sa bahin siyang Candy City PNP Custodial Facility matapos nga ginpainalo man sa physical examination ang iya sini nga lawas kag ara man sa good physical condition kay subong man ginhatagan man siya sa informasyon sa bahin sa kinamatarong sa iya sini nga pagka-akusado. Report gikan sa syudad sa Cadiz sa atong sini nga mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas lambuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutibig report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Roger Goti. Balita gikan sa syudad sang Cadiz sa Iluhan. Tang balita ni Aksyon Nelson Patino sa 1st District sa syudad sa San Carlos. Ba, kahang good man ba? Portino, kapin sa 360,000 nga balor sang illegal nga droga nakuha sa duha ka mga suspect sa syudad sa San Carlos, mga kaaksyon. Yaring countdown sa report ni Aksyon Nelson Patino. Aksyon Nelson. Action Rex sa duwa ka mga suspetsado arestado matapos nga nakuhaan sa kapin sa 360,000 pesos nga valor sang illegal drugs sa isa ka drug by bus operation sa siyudad sa San Carlos sa alas 11:17 kagabi, Marso 21 sining nga tuig. Ang drug by bus operation ang ginapatigayon sa San Carlos Milling Company Incorporated, Barangay 1 sa nasambit nga siyudad sa pagpamuno naman ni Police Lieutenant Rodney Saruna sa supervision man ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon Hipi sa San Carlos PNP. Nagilala ang mga suspetsado nga sanday Dino Carlos Sibugiro, 32 anyos, lalaki soltero kag walay trabaho, kag residente sa nasambit nga barangay. Jupit Villador, 42 anyos, lalaki, may asawa kag residente naman sa Small Tibuco, Barangay 1 sa siyudad. Nakuha sa ila posisyon kag control action Rex sa Napulo Kasasi nga ginadudahan siya bu. Isa ka G-Shock nga relo, isa ka kiluhan, mga sinselyo kag iban pa nga mga drug paraphernalia kalakip man ang 1,000 ka pesos nga gingamit nga drug by bus money. Ginabulubanta nga nagabugad sang 53 ka gramo na sambit nga droga. Sa karon detinado sa custodial facility sa San Carlos PNP ang duha kag natalana nga iga-inquest karon nga adlaw sa pagbayular sa Republic Act 9165. Report gikan sa siyudad sa San Carlos, Kaaksyon New Nelson, patay nyo nagasiling, mga kaaksyon din kaman nga bahin sa Pinas, tabuton ka sa mo balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Nelson Patino. Balita gikan sa 1st District sa syudad sa San Carlos sa area naman sang Manaplaho, isang patay, isa ang malubha nga napilasan sa isa ka vehicular accident nga nagluntad kaina sang aga. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Arlo Ticar gikan sa Banwa sang Manapla. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Arlo Ticar. Aksyon Arlo. Action Rex, isa patay kag isa ang malubha nga napilasan sa isa ka vehicular accident nga nagluntad subong nga aga mga takna alas 4:50 dira sa may National Highway sang Barangay Santa Teresa, Banwa sang Manapla. Ang mga biktima sini Action Rex o kung ang mga biktima sang nasambit nga vehicular Action Rex ang ginkilala ini sa kay Josepio Ticar E. Aiko, 47 anyos edad, kasado, driver sang tricycle nga top down, kag Gina Ticar E. Balandra, 48, asawa ni Josepio Ticar nga nagaangka sa tricycle sang magluntad
o nagluntad ang nasambit nga aksidente. Suno sa report sang Manapla Municipal Police Station nga ang tricycle nga ginasakyan sa mga biktima ang ginbungguan ini sang isa ka ambulansya nga ginapanagihan sang local government unit sang Sagay City kag ginamaniho ini ni Jonathan Diso Katan Bato, 59 anyo sa edad, isa ka soltero kag pumuluyo sang municipal subdivision dira sa syudad sang Sagay, samtang ang ining mga biktima ang lunsay naman mga pumuluyo sang Yolanda Housing Project nga napahamtang dira sa may barangay Santa Teresa, Manapla, Negros Occidental. Gindugang pa sa report nga samtang nagadalagan ang tricycle gikan sa Sorpa Norte nga direksyon, isa ka ambulansya ang nagasunod sa ila kagulpi lang bumunggo, resulta nga nagtalalabog ang mga biktima sa kilid sang dalan. Rason ini sila ang ginhingagaw nga madala dira sa may Dr. Ramon Gustilo Hospital sa Banwa sang Manapla, apang si Gina Ticar ang gin-pronounce ini nga dead on arrival sa mga attending physician on duty. Si Josepio Ticar naman bangod sang malubha nga pila sa iya sini nga lawas kag sa iya sini nga ulo ang ginhingagaw nga madala dira sa may doktor o kon sa may Teresita Halandone District Hospital sa syudad sang Silay para madapatan sa nagakaigo nga bulong, samtang ang suspect sa karon nga si Jonathan Disukatan ang nahunong sa may custodial facility sang Manapla Municipal Police Station. Report nagikan sa Banwa sang Manapla. This is Action Arlotica reporting. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, laboton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson Arlo Ticar, balita gikan sa Banwa sang Manapla. Subo man to, no? Magano ning biktima man, mag-asawa ni sila. Taga Santa Teresa, barangay ano na sila man. Dira sa Santa Teresa, Chambre, Banwa sang Manapla, no? Subo man eh. Sige. Salamat Gidakson Arlo Ticar, balita gikan sa 3rd District sa aton sining probinsya, no? Constipation ang problema ninyo, balokang The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili ng kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mapanindugan sa kada issue. Ikaduha, kibalua ang mga issue o kontupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, issue kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon.
Dumduma ang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kay sa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087 series of... Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dore Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic kaya ibang damo na dulanog dramo diri sa aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining nga pangalagad mga kaaksyon namon sa kanginan. No? No, kulabos na kita sa tiyempo. Sige, standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dili ginamang madugay. Upod kay Aksyon Walma Sugaton. Salamat kita sa inyo sining nga pagpakigupod. Kita-kits kita buwas diri sa Aksyon BBB. Sa kinanda na ko ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman